Kung adventure ang hilig mo, siguradong hindi madula sa imo bucket list ang banwa sang dumalag sa probinsya sang Capiz. Inibangod sa matahom nga makweba nga makitaan sa banwa, magluwas sini sila ang nagapabugalman sa mga busay kag iban pa nga natural nga destinasyon nga sigurado magustuhan gid sa mga nagabisita. Naapektuhan man sang pandemya sa nagluntad sa mga new normal, ginalauman naman ang pagpanumbalik sang kapagsik sang turismo sang dumalag. Gani samtang kamo ang nagaplano pa lang ang mga tourism sites sang banwa, pasiplatan ta. Mga kapuso, probinsya sang Capiz naman ang aton pasiplatan. Ang mga interesante nga tourism sites sa Banwa sang Dumalag ang aton bisitahan. Kaangot sini makaupod tang tourism officer sang Banwa, si Ma'am Lea Hialogo. Good morning, Ma'am Lea, kag-welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Kate. Good morning, Kapuso. Ma'am Lea, kamusta ang trabaho sa tunga sang pandemya? Well, sa aton ihibalo, ang pandemya isa ka pangkalibutanon nga problema. Kag sa aspeto sang turismo diri sa Banwa sang Dumalag, naging mabudlay gid para sa amon mga tourism stakeholders. Bangod kay masyado gid nga naapektuhan ang bahin sang ila mga palangitan-an. Isa kamo sa may mga natural nga atraksyon nga ginabisitahan hindi lang sa mga taga-Dumalag kundi sa mga nagikan pa sa iban nga kabanwahanan sa Capiz kag sa mga probinsya sang Panay. Ano kadako sang kontribusyon sang turismo sa local government sang Banwa? Ang turismo sa Dumalag naghatag gid sang dako nga kontribusyon sa kaban sang LGU. Ilabi na gid sa amon mga pumuluyo, mayara kita 85,200 tourist arrivals sang tuig 2018. Ini sang wala pa ang pandemya. Tuig 2019, mayara kita 63,521 tourist arrivals recorded. Kag sang tuig 2020, pandemya mayara na lamang kita nga 7,098 tourist arrivals. And as of November 2021, mayara kita record nga 8,396. Apang nagapati kita nga magadugang na ini. Bangod nga ang aton mga resorts amat-amat na nga nagbukas. Kag sa sini nga kaangtanan, masiguro na naton nga ini magahatag na dugang nga palangabuhian sa aton mga pumuluyo. Nagaamat-amat na buhi ang turismo diri sa Banwa sang Dumalag. Amat-amat man nga nagabalik ang palangitan-an sang amon mga pumuluyo. Bantog kamo sa inyo cold spring kag sa mga kuweba nga paborito sa mga mahilig sa adventure. Ano pagid ang ginatanyag sang Dumalag sa mga gusto magbisita dira? Well, Kate, ang Banwa sang Dumalag, isa sang may madamo kag pinasahi nga dunang manggad. Ang Dumalag madamo sa mga matahom nga busay kag kuweba. Maluwas sa famous nga Suot Cave and Spring, diri man makita sa Dumalag ang pinaka-longest cave sa hilog nga Panay Island. Kate, ang Dumalag karon mayara nagakalain-lain nga mga resorts. Kag ang pinakabag-o diri ang Caveland Nature Park. Ang amon centuries-old St. Martin of Tours Parish Church is also worth to visit. Ang Dumalag, isa ka banwa nga may madamo nga produkto nga mga kaparian. Kag sa pagpamatuod sini, ini ang banwa sang ikasyam na kardinal sang Pilipinas nga karon arsobispo sa Metro Manila, His Eminence Jose Cardinal Fuerte Aguimbula. Bangod mostly pang-adventure gid ang inyo destinations, paano nyo naman ginapasiguro nga hilway o kung malayo sa disgrasya ang mga bisita? Well, Kate, sa karon ginasiguro gid sang aton opisina upod ang aton Rural Health Unit nga ang mga basic health protocols nga ginapatuman sang National Interagency Task Force kag sang Department of Health ila gid gina-implementar. Maid-id gid nga ginamonitor sang aton LGU sa idalong sang Dumalag Tourism Office para aton mapasiguro nga ang mga necessary protocols may kaangtanan sa safety kag security sang ila mga bisita pinapatuman.
Sa palaabuton, ano pa ang mga programa nga gusto niyo ipatigayon para mas mapasanyog pagidang turismo sa Dumalag? Kami may masanag nga pananawan nga ang mga ginadion nga mga plano para dugang mapasanyog ang turismo sang Dumalag amon gid maagom. Lakip ang amon handom sa mga access roads pakadto sa amon mga potential tourist attractions sang amon banwa. Ma'am Lea, ang imo pagpangagda sa mga pumuluyo nga magbisita man sa inyo nga banwa. Sa ngalan sang amon halangdon nga mayor, mga opisyalis sang banwa sang Dumalag kag mga pumuluyo, amon kamo ginaagda sa pagbisita diri sa amon banwa to feel the nature and experience its wonders. Ma'am Lea, madamong gid nga salamat sa tion nga ginhatag mo sa amon. Sa liwat, good morning. Madamo gid nga salamat kag maayong aga sa inyo tanan. Duga nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.